The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Sa pag-atubang naton sang aton Semana Santa sa sini nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanaw sang aton Ginoo sa Kristo sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon kay sa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamlanduan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pedro sa naunang Pedro kapitulo 2. Kag akon pagabasahon ang versikulo 24. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa naunang Pedro kapitulo 2 versikulo 24. Siya gid nagdala sang aton mga sala sa iya lawas sa kahoy, agod nga kita mapatay sa sala kag magkabuhi sa pagkamatarong. Nga naaman ang aton nga pangunauna subong sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo paagi sa sini nga kalantahon. Amo ini ang gahom sang dugo o kun sang kamatayon sang aton Ginoong Jesucristo. Kay kun aton yang ususaon sa pulong sa Ginoo ang pagtubos sang aton nga Ginoo sa imo kag sa akon gikan sa aton mga sala, nagtuga ini sang kahilwayan sa aton. Ginutod niya ang aton nga relasyon sa sala, kag subong man ginangot niya kita liwat sa aton relasyon sa aton nga Dios. Amo ini ang gahom sang kamatayon ni Kristo Jesus. Ginkuha niya ang gahom sa sala. Kag sa pila ka adlaw, hindi lamang nga ginluwas kita sa Ginoo, we are saved from the power of sin. But ultimately, we will be saved from the practice and presence of sin. Subong ginukasan kita gikan sa gahom sa sala, kag may kahilwayan kita apang didto pila ka adlaw sa ganirian sang aton ni Ginoo, hindi na makita ang presensya sang sala, kag subong man hindi na kita makahimo magsala. Katahom sina kay nga man digto sa ganirian sang aton Ginoo, amo ini ang kahimpitan sang pagtubos sang aton Ginoong Jesucristo sa imo kag sakon. Didto ang kaluwasan mahimpit kag matuman, kag tungod sini amo ini ang aton nga paglaom, kag amo ini naghatag sa kahulugan sa aton nga pagpangabuhi. There is power in the blood. Now magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo kag sa aton nga ginatalakay nga series Beneath the Cross of Jesus. Aton ini ginatanaw ang ginatawag naton the suffering, death, and resurrection of our Lord Jesus. Kag sa sini nga tuig nagaselebrar kita sang aton nga Holy Week o kon sang ginatawag naton Passion Week. Kag ang ini nga pulong bala nga passion, ang butsilingon sini suffering, ang pag-antos sang aton nga Ginoo. Kay sang pagtubos sang aton Ginoong Jesucristo sa imo kag sa akon sa gahom sang sala, nag-antos siya sa pagbayad sang penalidad kag silot sang sala. Kag ining Passion Week, diri naton makita sa pulong sang Ginoo nga nagsugod ini sa
sa adlaw nga Domingo, Palm Sunday. Kag subong man natapos ini sa ginatawag naton Resurrection Sunday o kon ginatawag ini masami Easter Sunday. Walay sapayan nga ginakabig ini siya nga Semana Santa o kon ginatawag naton ining Passion Week. Apang balo ini kaadlaw ang makover sa sininga Semana diri. Sa ginambal naton halin sa Palm Sunday hasta sa ginatawag naton Easter or Resurrection Sunday. Kag ang tinutuyo sang sininga account nga makita naton sa apat ka mga ginatawag naton gospel writers among ilaragway sa aton ang pag-antos sang aton Ginoong Kristo. Kag subong man ang iya nga kamatayon kag ang katapusan diri amo ang iya nga pagkabanhaw. Sa tinutuyo nga ikaw kag ako matagan kita sang kadalag-an batok sa sala. Kay ikaw kag ako hindi naton masarangan ang pagdaog sa sala kag subong man ang paguklas sang gapos sang sala sa aton nga kabuhi. Kung sa aton pa ginhimo sang aton Ginoo ang butang nga hindi naton pwede mahimo para sa aton kaugalingon. Kakatahom sana kaya nga man, nagapakita inaagali nga ang ginhimo ni Kristo Jesus, hindi naton masarangan. Amo na nga ginhimo niya ina. Kag nga, diri man naton makita nga ang butang nga ginhimo niya, nga among kaluwasan, ginahatag niya sa imo, kag sa akon. Kay una sa tanan, ini nga butang, hindi naton mahimo para sa aton kaugalingon. Kag subong man, ini nga butang, ginatawag ini bugay, libre ini, nga dulot sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag sa panghatag ya ini sa imo kag sa akon, wala ini sing anuman nga basihan nga makambal kita nga kwalipikado ikaw o kung takos ikaw nga makabaton sini. Ako hindi ako kwalipikado, hindi ako takos nga magbaton sini. Kung hindi, wala ini sa aton kaginhatag sang aton nga Ginoo. So amo ini ang ginatawag naton Passion Week. Ang ini diri nga hitabo ginsulat ini sang mga apat ka mga alagad sang Ginoo nga amo si Mateo, si Marcos, si Lucas kag si Juan. Kag ti nabaluan naton niya si Mateo kag si Juan ti mga gintutunan ini sang aton Ginoong Kristo. No? Kag si Marcos ti isa ini kapamatan-on sang una kag nakita niya gid ini si Ginoong Kristo man. Si Lucas ti siya amo iniya ang nagaisanon nga hintil nga manunulat sang pulong sang Dios. Kag ayan wala gid ini siya nakakita gid sa aton Ginoong Kristo. Apang maayo ini siya mag-research kag madamo sa sang may ginusisa nga mga nagakalain-lain dra nga mga account parte sa aton nga Ginoo kag iya ina nga gin-compile. Amo na nga kon aton dra nga lantahon ining Passion Week gin-record ini ni Matthew chapter 21 to chapter 27. Sa mga pitugid ka mga kapitulo ang saysay diri ni Matthew natuhoy sa ginatawag naton diri The Passion of the Christ. Kag si Mark amuman, Mark chapter 11 to chapter 15, apat ka mga kapitulo. Si Lucas araman, Luke chapter 19 to chapter 23, mga 5 ini ka chapters. Kag si John chapter 12 to chapter 19, mga 8 ka mga kapitulo. So amo ini nga kun aton nga isasaon lain-lain ang mga accounts nga makita naton diri. Apang kinanglanon nga maisa naton ining pulong nga ginagamit sa mga nagatuon sa pulong sa Ginoo, harmonize. Ginaisa naton ini
kag makita naton nga maisa lamang kaminsahi ang nagakalain nga mga accounts nga ginhatag sa aton sang ginatog naton gospel writers. Kag ang ini nga Passion Week, no, kinanglanod gid nga may baluan ginaton kag aton man nga ma-familiarize ang aton kaugalingon kung anong naptabo sa kada adlaw sa sini nga Passion Week. Masubo kay madamo sa mga tumuluo nga wala sing nahibaluan natuhoy sa nagrilain nga mga butang nga ginhimo sang aton Ginoo sa sulod sang sini nga simana sang ginatawag naton Semana Santa o kon subong man Holy Week. So anong natabo diri? Amo ning aton pagatanahon kag aton bala isasaon kung anong kamatuoran nga aton gid nga makuha kag subong man ang pagpakamayo nga ginatudlo sa mga kamatuoran nga aton nga matun-an. So nagsugod ini sa adlaw nga Domingo. Kag ang ini nga adlaw ginatawag naton ini subong Palm Sunday. Nga ang Domingo Ramos ini, no? Ginatawag sang iban sina. Nga amo sina nga Palm Sunday. Kay amo ini ang tion nga ang mga katawan ginbaton nila si Kristo Jesus bilang ila nga Pangulo, bilang ila nga Mesiyas o kun ila nga Kristo. Amo ni nga samtang ang aton nga Ginoo nagapungko sa likod sang asno. Sa una nga panahon, ang hari nila ginapapungko nila sa asno katulad sa kay Haring Solomon. So sa sini mismo nga tion sa pagsulod sang aton Ginoo Kristo sa Jerusalem, ginsugata sa mga katawan, nagapungko siya sa likod sang asno. Kag samtang nagalakat sa pasulod sa ganaan sa Jerusalem, ang mga katawan nagsugata sa iya. Ginkuha nila ang ilang mga panapton, kag ilang nga ginladlad sa dalan nga ginalaktan sa sina nga asno. Ang iban sila nagtapas sang mga sanga. Kag pagkatapos sina ila nga ginbutang man sa dalanon sang sina nga asno. Kag ang isa kabutang nga mabatian naton sa ilang nga hinugyaw kag pagsinggit, Hosanna, blessed is he that comes in the name of the Lord. Ano ba silingon sina? Nagapahayag inagali nga si Kristo Jesus amo ang anak ni David nga magapadayon sa iya nga trono nga ginakilala nila nga hari kag hinaplasan sang Dios. Ang ini nga okasyon tam-an ini ka importante. Kay wala na sang iban pang okasyon nga ginkilala si Kristo Jesus nga hari sang mga Hudiyo, kundi amo ini nga okasyon. Kadam-an sa ila, madamo sa ila ang ginakabig nila si Kristo nga amo ang hari nila. Ang ato ni Ginoo sa nagapangalagad diri sa kalibutan, may mga pilalang kabilog, pero sa sini mismo nga tion kadamo sa ila ang nag-atubang kag nagbaton sa kay Kristo Jesus paagi sa sininga triumphal entry. So this was the occasion that the Jewish people generally, most of them, majority of them, accepted and welcomed Jesus as the Messiah. Nga importante ini tungod sang tagna nga makita naton sa Daniel chapter 9 verse 27. Ining Daniel chapter 9, diri naton makita nga naghatag diri sang tagna ang Dios bagi sa kay Daniel. Daniel, hambalan mo makatawan nakon nga hatagan ko sila kapito
agod matuman ko ang akon nga tinutuyo para sa ila. 70 times 7. Anong bot silingon sini? Kung aton gali ni nga usisaon, makita naton nga naghambal ini gali sang tuig. So kung sa aton pa, 70 times 7 pila? 490 years. Ti ang hambal dira sang Diyos sa kay Daniel. Ining 483 years. Matabo ini. Magasugod ini sa tion nga mag-abot ang mando nga patindugon ang kuta sa Jerusalem. Sa tion ni Nehemiah. Kag magauntat ini sa tion yang hinaplasan utdon amo inang ginambal niya. Amo na ka-importante gid, the Messiah shall be cut off. San-o ina nga tion? San-o gin utod, gin patay ang Messiah? Sa Passion Week. Halin sa tion ni Nehemiah. Tub-tub sa tion sang aton Ginoong Kristo. Ara dara ang 483 years. Ang ginapangita na lang ang remaining 1/7. Kag nibuluan naton suno sa aton nga systematic theology, amo na ang 7-year tribulation period. So kinanglanon gid nga matuman ang ini nga tagna. Kag natuman ini during the triumphal entry during the Palm Sunday. Ang muna importante gali ining ginatawag naton diri Domingo de Ramos. Napakadason ni adlaw ang muna ginatawag naton nga Holy Monday. Isa ini kalabing importante man nga okasyon nga hitabo kay amo ining tion nga gintinluan sang aton Ginoong Kristo ang templo. Kay ang templo higko, amo na gintiluan niya, paano ini nga naghigko? Tungod sang mga nagakalain nga mga katawan nga naga-negosyo sa sulod sang templo. Nadumdungo naton ha, nga hindi sala magnegosyo kun insakto, kag matarong, kag balaan o kun Biblianon nga negosyo. Kaya natabo diri gili kun aton nga lang taon sa Biblia, ang templo ang pinakasagrado gid nga duog amo ang ginatawag naton Holy of Holies. Kaisa sa isa ka tuig ang saserdote makasulod dira. Kag sagwa sang ginatawag naton Holy of Holies, ara dira ang ginatawag naton the holy place or the outer court. Kag amo ina ang duog nga sa diin ang mga saserdote nagahalad sang mga halad nga sinunog nga ginhalad sang mga katawan. Kag ang madason dira nga duog among ginatawag naton outer court. Ang outer court para lamang ini sa mga Hudiyo nga mga lalaki. Wala ginapanagutan ang hintil o kon ang Hudiyo nga mga babayi nga magsulod sa sina nga duog dira. Kag ang sa pinakamalayo kag matawag naton dira nga pinasahi man nga lugar, amo ang court of the Jewish women and the court of Gentiles. So ara iya sa likod-likod gid ang duog para sa mga babayi kag sa mga hintil nga gusto mag panimbahon sa Dios. Ang panawag sa ila proselytes. So kung isa ka hintil gusto magsimba sa Ginoo kag mangatag sa iyang halad, ihatag niya ini sa mga kalalakian niya Hudiyo. Ang kalalakian niya Hudiyo among maghatag sa saserdote kag iya ina sa saserdote nga ihalad ang iya nga halad. Kaya hindi sa pwede makapalapit digto. Now, sa diin ini natabo ini kuno sa Court of Women and Gentiles. Ining mga katawan nga negosyo diri, amo ni mga katawan gali nga nagabaligya sang mga nagaklinlain nga mga kasapatan nya pwede nimo mahalad. Kag diri man mismo sa sinima niya duog nga
may mga katawan man niya ang ilang nga negosyo ginakambyuhan nila ang kwarta nga ginakabig nga hindi balaan o kung mahigko ang kwarta. Kambyuhan nila ina sa kwarta mga pilak nga mabaton nga ihalad sa templo. Temple money amo ina ang panawag nila. So karon maayo tani kingaman kung taga Nazaret ikaw tapos imo bakin tulon ang kanding o kung karniro mo pagadto sa templo. Sumayo na lang nga magdala ka kwarta kapag abot mo digto sa templo pwede mo man yadra ka na lang mabakal maayo man na tani. Ang problema lang kay amo sini taman ka mahal ang ina nga mga kasapatan nga ginatog naton dira temple approved sacrificial animals. Ginpamala nila kaya nga man kay may bahin pagali ang mga saserdote sa bili sang sapat. Kag hindi lamang amo sina ang nagapangkambyo sang kwarta taman kanubo ang ila pagkambyo para damo pagid ang ila nga maginansya. Di sa amo sina nga sitwasyon nangakig ang Dios. Kay nga man sa ginabuhat nila. Kag tungod nga ara sila sa sina mismo nga duog dira court of the women, Jewish women and the court of the Gentiles. Hindi makapalapit dali-dali ang manugsimba kay nagagutok sila. Kung sa aton pa sila mismo gapamalabag nga ang ining mga katawan magsimba sa Dios kay nagapamalabag dira sila kag nabudayan sila kag paano ka makasimba kay tamaan ka gahod, tamaan ka gamo kag tamaan ka gutok ang lugar nga simbahan mo. Amo ining rason gali nga ang gintabog sila sa Dios kag ano nga bal sa aton Ginoong Kristo sa ila. Hindi ninyo pagimuon nga yungib sang mga makawat kag buyong nga tawo ang akon nga balay. Kay balay ini sang pagsimba. Ti amo ina ang natabo dra. Kag pagkatapos ini nagwa siya sa templo kag may naobserberan siya nga isa ka fig tree, higera. Ga-expectar sa tani may bunga. Apang anong natabo? Atong higera wala sing bunga. Iya nga gid pakamalaot. Kristo madason ni adlaw nakita nila nga naglayong. Amo lang ini nga okasyon nga ginpatay sang Dios ang iya mismo nga tinuga. Amo lang ni nga okasyon hambal sang isa ka manugbali. Pero ano ang silingon sini? Ang inigili ng higera simbolo ina sang nasyon sang Israel. Sa unang panahon, ang higera gali nagapamunga ina. Kag pagkatapos sa pamunga, amo na ang iya nga pag amat-amat pakita sang iya nga dahon. Ti ang butang diri nga makita naton nga ginexpektar tani nga may ara bunga pero dahon lang ang ara sa iya. Ang inigiling higera nagalarawan ini sa nasyon sa Israel. Nakuntani sa ila pagpakigupod sa Dios, sa ila panimbahon, sa ila nga paghalad, sa ila nga pagtililipon bilang isa ka nasyon, sa pagiwat nila sa naglainaan ng mga kapistahan, may pagbag-ugid sa ila kabuhi. Apang masubo lang kay wala gid. Kag tungod sina ginpakamalaot sila sa Dios. Ang aton nga Ginoo nagtalikod sa ila kag nagtawag sa sang bag-o nga katawhan nga amo ang mga tumuluo nga Hudiyo kag tumuluo nga Hintil nga mangin kabahin sang ginatawag naton iglesia sang aton nga Dios o kung sa lawas ni Kristo Jesus, the Church of God or the body of Christ. So katahom sa sini nga mabuta nga makita naton. So duwa lamang ina siya, no? Kaadlaw sang ginatog naton Passion Week kag aton pagid pagatun-an sa madason nga broadcast naton. Ang dako diri ang pagpangkat subong sa aton nga amo sini.
Paano mo ginalantaw imo kaugalingon subong? Katulad sa makatawan sa Israel, dra naton makita. Ang iban, ginbaton nila nga si Kristo, ila nga Misayas. Sa piya kabahin, ang iban, wala nila ginkilala nga si Kristo, ila nga Mesiyas. Kakabay pa nga sa aton niya pagkabuhi bilang isa ka Kristohanon. Nakita naton kung sino si Kristo Jesus sa aton kabuhi, kag aton ina nga iga kabuhi ang kamatuuran nga aton nga natun-an. Kabay nga mensahe sampulong sa Ginoo makatag ini sa aton sing dugang pagid nga pagbatag sa pag-alagad naton sa iya. Sa madason naman ni broadcast ininyo abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.